Good morning man sa Barangay La Granja de la Carlota City, kay Richard Daet Pacheco, Jude Press, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, good morning sa inyo sa Minnesota, no? Sa kay Jasper Portodo, Melili Oligo, good morning man, kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo, good morning. Pwede ka pag-greet, no? Happy birthday sa kay Kashmir, ano naman? Kabi-tarabi kay yung mata ko. Si Teacher Romela. Kashmir Teacher Romela, si Jai Kashmir Coloso. Jai Coloso. Or J, basta mo na. Kag sa iya co-teacher nga si Roby Marsan. Happy birthday. Halin kay Teacher Romela Arrevalo. Yes. Okay? Happy birthday man kay Prac Minerales sa Brooklyn, New York. Okay. Prac, happy birthday na Prac ah. Happy birthday, Prak! Buprak! Doka bonggat yung ako. Yung muya doka bisaya. Kaya Brooklyn mo. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Temporaryo nga hindi magbaton sang pasyente ang Bago City Hospital. Inibangon nga puno na ang ospital. Kag wala na sang bakante ang bed capacity sa ospital. Dugang pa may mga pasyente man nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagatiner sa triad stent. Nagapangabay naman ang lokal na gobyerno sa bago sa paghangop gikan sa publiko. Bangod sa kakulang sa mga medical personnel, ang Dr. Pablo Autori Memorial Hospital con Riverside Medical Center umpisa nagligad ya Septyembre 11, 2021. Ang wala na nagabaton sa mga patients for admission kagay sa OB critical cases, OB preterm cases, kaga pediatric critical cases. Sunod pa sa advisory sang hospital, ila ginapanugyan ng mga pasyente nga magpakigangot nga daan sa ila attending physician antes magpadulong sa hospital. Kadungan sinigin pa siguro sa hospital nga ila ginatinguan nga mapaayong sitwasyon. Maga-issue sang panibagong advisory ang hospital in kaso sang mga pagbago. Bangon man sa nagapadayon nga pagsaka sa COVID-19 cases sa siyudad sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental, ang Emergency Department sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang nalambot naman ang ilang maximum capacity sa ginalokar nga COVID-19 isolation beds. Sa piyak nga kontrolado ang sitwasyon, may mahina nga pag-turnover sa ED isolation beds bangon sa proseso sa RT-PCR swab sa molecular laboratory kag may pagtaas man sa kanamuon sa mga walk-in patients. Nagatiwa karon ng ospital nga mapasiguro ang operation kag emergency room ang nadumalahan sa gyapon sang maayo. Suno pa sa advisory sa ospital, ila ginarekomendar nga i-konsiderar ang iban nga ospital nga dalan sang pasyente. Para naman sa mga pasyente nga na-transfer gikan sa mga local government units kay iban pang referring hospitals, ang CLMMRH ang nagapanugyan nga magtawag sa COVID-19 hotline sa ila operation center agon masiguro ang availability sang katre para sa pasyente agon malikuan ang patient traffic sa emergency room. Dugang pa na sa ospital, gusto Manila nga mag-akomodar sa tanan nga COVID-19 patients nga may moderate to critical case, hindi na masarangan sa ospital bangod sa mga rason nga kakulang sang beds kag manpower. Mag-aumpisa na subong nga adlaw ang klase sa pampubliko nga eskwelahan sa bugos nga Pilipinas. Diri sa syudad sang Bacolod, ginpayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales. Iyan na ginatungyan sa mga principal nga dapat preparado mga learning resources subong nga adlaw Lunes. Suno kay Sales, magapabilin sa gyapon ang pagpatuman sang blended learning samtang may pila lamang ka-adjustment nga gapatuman. Ang Bacolod City ang may 68 ka mga public schools kag sa karon wala pa nakapagwa sa datos ang DepEd Bacolod sang kadamuon sa mga nakapa-enroll sa buong school year. Naglikad nga school year, may 114,711 ang naka-enroll sa public school diri sa syudad.
Liwat naman nga nagpanguna ang probinsya sa Iloilo sa may pinakamadamong kabagong kaso sa COVID-19 nga mayara sa 362. Ginasundan ini sa syudad sa Iloilo nga may 135 kag probinsya sa Negros Occidental nga may 117. Samtang ang syudad sa Bacolod ang mayara sa 80 kabagong kaso sa COVID-19. Ang Capiz ang may 69, probinsya sa Guimaras 52, probinsya sa Aklan 51 kag probinsya sa Antique 46. Sa mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, 47.11% dire ang asymptomatic o kung wala sang sintomas kag 46.76% ang may mild symptoms. Nagapangatubang sang kaso paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga ang mag-live-in partner matapos naaktuhan ang baligya sang illegal nga droga kagabi sa Purok Maanyag 2 Alihis kon Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Naaresto ang ginkilala kaya Geraldine Ereje, 22 anyos, samtang nakapalagyo naman ang live-in partner sini nga si John Paul Rodriguez, 28 anyos, lunsay nagapuyo sa among lugar. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, ang subject sa bypass operation amo si Rodriguez kay ginakabig bilang street level individual. Dugang pa ni Bonilla na talupang Dan Rodriguez nga pulis ang iya ginbaligyaan rason nga ang iya live-in partner ang gintiklod kag nagpalagyo. Na-recover sa ila ng 10 ka gramos ang ginasuspetsuhan shabu nga may value nga 68,000 pesos. Ginhanda na sa mga kapulisan ng mga dokumento sa pagpasaka sang kaso nga paglapas sa laing nga nagadumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Presidential spokesman Harry Roque gintap na sa isa ka leader sa Healthcare Workers Group. Samtang 130 ka mga higher education institutions gintugutan sa CHED sa face-to-face classes. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang mito. Okay, good morning na dira kay migo naton Juan Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada, no? Kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning dira sa inyo or good afternoon for that matter, no? Kay Helen kay Ray Baryoga dira sa DSB, Rochelle Fulgencio Susana,
Christine Menias Villalobos, good morning man. Kag kay Ana Sinoro, dira sa Mayla Carlota. Sige, sakay Ana Sinoro, good morning ko na kay Ma'am Nona. Lito Dayap, Antonio Lo, good morning sa EFC Bata Chapter. Ay, may EFC man sa Bata. Ano si EFC niya yaw? Yeah. Couples for Christ guro niyang iyayag. Kay CFC, no? Base. Melissa Montinola, good morning man. Nagdra kay Melinda, no? Sa kay Erwin, kay Annie, kay Jerry. Good morning dira sa akong mga classmates sa barangay Sagasa, Bago City. Junior Kahada sa Pontevedra. Michael John Season, kag kay Allen Marlinko. Kita mo Aksyon Doors? Yes. Sige, go. Kaya, Miss Ana Sinoro, good morning man. Kaya, okay. Susulit lang. Susulit lang. Kay Milili Oligo, good morning man. JR Pelayo, good morning dira sa Maya Singkang Airport. Pa-shout out, ano ni? Hire member group. Umana, check to na akong pag ano. Hire member group, monitor, ini nga aga. Sige. Kay kagawad, Timay, kag Monet Lobaton, good morning, dira sa may Mambulak, sila. Okay, sige. Kay Sir, Leo Talaban, sang La Castellana. Good morning, katahom sang ila to nga do, Aksyon Boy, no? Nang do La Castellana, nga, ano ba lang? I love La Castellana. Oo, no? Katahom, nakita ko, gin-share. Gin ko na nila, Pasiga na nila. Pasiga na nila. Oo, kay gasiga man to pagkita ko. So, ginpasiga na garo nila. Kaya di ba do, tourism week nila? Saan o gani? Ay, malo? Nag-message sa akon mo, ang Aksyon Dorel, lagaw ka mo di sa mo niya tourism week. Okay. Basta next week pa ang tourism week. Next week pa. Malo pa blalayo, bala kung saan nung tourism week da. Oo, kaya kasama ko sa una. Malo ka sa bilungan to, 52 ka weeks mo. So, din ka da baka. Di ka da 52, sakto, 52 weeks. Ambo tayo si Pontabe. In a year? I don't know kung same lang na siya bisan leap year, kag ano. Ano siya? 52 weeks in a year. Gary Lake Manzanida, Lisa. Good morning dira sa imo. Kag kumusta da si pare ko George, Lisa. No? Sakay Mary Grace, Eugenio Fermin. Good morning man. No? Sakay Teresa Lina Hakayaw sa Bago City. Good morning. Kag Jen Buerom. Ano nga imo nga research da? Anong resulta sa research mo? Dali lang. Ako ya 52 weeks ko ya. Pustanay ka. Grabe, pustari. So, garol pala si Aksyon Boy. Pustari, gito tayo. Hindi pwede swimming lang. Sano ka mapuli sa karabalan? Nga man. Do kami isang Sa rambutan? Oo. Ano namian kami? Ato pa ko tutunga sa karton. Di makitunga sa karton. Hapitan na lang tubi karon. Tika kakuha namin. Tamis na. Magpuli ka nga napita na lang. Ihambalong kasi puyen. Kung wala siya klase, nga papanaog. Yan. Okay. Kaya wala to may gakaw. Pero ginasubay na ko to kay tungod sa katamis. Tamis. Diba? Kadamo. Dali lang kita din na tuman. Kadamo kalisingin padala ni mama mo. Kajutay lang inatag mo sa akon. Siyempre, bako kasi mo, dumagan ko dumayo performance mo kagapon. Sa imo, ito lang nga mga kagapon, dumagan ko. Kaya wala ka nag-guest. Ako mo naliwat kaya magpuli ko liwat pa si may rambutan pa to. Hindi ka liwat mag-guest ko Sunday, para wala kita lubra. Tapos mo. Charot. Sa kay M. Smart Tadeo Salcedo, good morning man, from Tanza, Cavite. Kay Mila Milyara Sapul. Good morning sa Purok Sunflower sa Barangay Tangub, Bacolod City. Good morning dira sa inyo. Check to Aksyon Boy, 52 weeks and 365 days subong nga 2021. Oo. 365 days na siya. Hindi kay 52 weeks and 365 days. 52 weeks na siya. O gani, kag 365 days bala sa ano bala? Sa days. Yes. Sa weeks pila? 52. Agod. 52. Sa month. Sa months to syempre. Yabi lang yun na ya. 12 lang. Wala pa man siya nadugangan so far. Kala, duwagan mo Aksyon Boy. Mo 13 months. Tila ina na ya. Sweldo na ya. Virgo, September. Good morning, Mandara sa imo.
Sino nag-imbento sa isang kalendar, no? In fairness, kaalaman sa election boy, no? Nga man. Wala lang, kaya paano nila na-decide nga 12, paano nila na-identify nga 12 months, 1 year na siya. Nakamarabala na. Yun kuha nila na sa bulan. Bulan. Sa bulan. Hindi sa bulan. Inisip, studian, ganila Maya. Sa kuha na, okay, ang panawag niya sa atong ginagamit, subong kuha niya sa mundo Gregorian calendar. So, halin na kay Gregorio, Gregorio H. Del Pilar. Sure. Sama na siya. Okay. Ambal ko ni tito mo kung naiwan bulay. Ginasubayan si Aksyon Dorel. Because I'm so sweet. Sang love ni... Ay, kalain. Sana all love. Mapadala ko na bala sa Las Vegas ng rambutan. Okay? Ipadala mo Igaan mo siya bisa isa lang kilo Ipadala mo karon Ipasaylo ko na to kay Puyen later sa Surudlan. Correct. Standby na tako Okay. Standby na. Sige, standby sa mga balita. Kaag sa aton mga ka-aksyon, nakaiba. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Gintap na sang leader sa isa ka healthcare workers group nga si Dr. Lenny Hara sang Shape Up to Defeat COVID-19 group. Si Presidential Spokesperson Harry Roque nga nagasubra na matapos ang paglaslas niya sa mga doktor nga nagpaandam nga mas magataas pa mga kaso sa COVID-19 kung mag-relax sa restriction. Sa isa kapag sinapol damlag lang. Kasunod sa manawagan nila nga magpangayo sang pasaylo si Roque, nagpagawa na ang tiglikom sang pahayag kag magpangayo sang dispensa kag insister nga tao lamang siya. Sa piyak sini, gid pahayag ni Hara nga hindi mahimo nga palutson ang inihimo ni Roque bisan nga nakabatyag siya sang tuman nga stress. Samtang insister naman ni Alliance of Health Workers President Robert Mendoza nga maghalina si Roque sa posisyon bago sa pag-insulto sa mga medical professionals kalakip ang iban pang miyembro sang gabinete. Ginlaslasan ni Vice Presidente Leni Robredo si Presidential Spokesman Harry Roque kasunod sang ginpakita sini nga pamatasan sa ginpatigayon nga pagsinapol kaupod ang mga doktor. Suno kay Robredo kung tani wala sing problema nga hindi kumporme si Roque sa mga question sa mga doktor apang wala siya sa kinamatarong nga ibuli kag bastuson ng mga medical frontliners. Dugang pa ni Robredo kung hindi luyag ni Roque nga pamatian ang opinyon kag rekomendasyon sa mga doktor kung tani wala na lang siya nagtambong sa mga pagsinapol. Nagapati si Robredo ang importante nga pamatian ng mga doktor bangod nga sila ang nagatipan sa mga pasyente. Madumduman ginsinggitan kag ginalegar ginbastos ni Roque ang grupo sa mga doktor base sa nagalaptang nga video sa online platform.
Balik eskwela na ang 130 ka mga higher education institutions matapos tugutan sa Commission on Higher Education ang limitado nga face-to-face classes. Suno kay CHED Executive Director Attorney Senderilla Filipina Benitez Haro, ginaprubahan na sang Malacanang ang endorsement sa komisyon para sa pagbalik eskwela sa kolehiyo. Apang ang mga medical kag allied courses lamang anay ang tugutan sa face-to-face classes sa pagbukas sang klase karon nga Setyembre. Kalakip sa mga ginatumod nga allied courses amo ang medicine, nursing, physical therapy, midwifery, medical technology, medical laboratory science, public health, speech language pathology kag dentistry. Gintugutan mga kurso nga respiratory therapy, pharmacy kag radiology technology. Sa isa ka memorandum ginapasiguro man sang palasyo nga makahimo sang guidelines ang CHED nga masunod ang tanan nga health protocols sa eskwelahan nga pagatugutan nga magbalik eskwela. Nagapilar si Senator Bongo nga tun-an sang maidid ang pagpatigayon sang pilot implementation sang face-to-face classes. Suno kay Gong Chairman sang Senate Committee on Health, nagapadayon pa ang pandam sang COVID-19 Delta variant rason nga delikado pa ang face-to-face classes. Suno kay Go mabudlay nga isugal ang ikaing lawas sa mga bata, labi pa nga hindi sila bakunado kontra COVID-19. Una diri presentar na sa Interagency Task Force kay Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon nga pilot test sang face-to-face classes sa 120 ka eskwelahan. Dugang panigo magapabor lamang siya sa face-to-face classes kung bakunado na ang mga estudyante. Samtang nagdangat sa 168 ang na-record sa Department of Health na napatay bangod sa COVID-19 kahapon nga adlaw Domingo. Bangod sini ang death toll sa COVID-19 sa Pilipinas ang nagdangat na sa 35,145. Samtang ang Pilipinas ang naka-record sa 21,411 kabagong kaso sa COVID-19 kag may kabilugan na nga 2,227,367. Naka-record man sang 25,049 ka mga naka-recover sa kag nagdangat sa 2,10,271 ang nag-ayo na sa COVID-19. Sa karon 181,951 aktibo ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Nagpadulong sa Estados Unidos sa Amerika si Defense Secretary Delfin Lorenzana para magtambong sa mga pagsinapol. Makitaan sa litrato si Lorenzana kaupod si U.S. Defense Secretary Lloyd Austin. Kalakip sa pagsinapol ang pag-review sa Mutual Defense Treaty sa tunga sa Estados Unidos kag Pilipinas. Madumduman una na nga nagpamahog si Presidente Rodrigo Duterte nga untaton ang treaty matapos ginkanselar sa Amerika ang visa ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Apang nagliwat ang desisyon ni Duterte matapos ang pagsinapol sini, kaupod si Austin sang Hulyo 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kagsa aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion ng Aksyon, Fred Salaga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.